Mga Kapuso, pagpahamtang sang campaign poster sa mga kahoy kag poste nagapadayon apisar nga ginadumilian. Oplan Baklas, mas pasangkaron pa sa bulig sang Iloilo City GSO. Si John Sala nakatutok. Tuman pa katawhay ang sitwasyon sang mga Comelec designated common poster areas. Halos ilisipon lang ang nagpahamtang sang ilang mga poster sa lugar. Apang sa iban nga bahin sang siyudad sang Iloilo, nagalapta ang mga posters nga ini sa mga lugar nga wala ginapahanugutan. Ang pila ka mga posters pa gani ang nalansang sa mga puno sang palma sa Diversion Road. Bangod sini, makigsapol ang Iloilo City General Services Office sa Comelec Iloilo City agod sa liwat nga pag-edukar sa mga aspirants kag ilang mga grupo. I will ask Comelec to also do, ano, no, sang information education nila in relation to the violation sang campaign posters nga itapik sa mga trees, no, or plants nga ara sa street. Sa datos sang Comelec Iloilo City, halin sa nagsugod ang pagpangbaklas sang February 11 tubtob subong adlaw, yara na sa 818 ka mga posters ang ila ginpangkakas. Ginpahamtang kuno ang mga ini sa indi designated common poster areas. Sala ang size kag sobra sa ginapahanugutan nga kadamuon. 792 ka mga posters ang iya sa mga senatorial candidates kag 26 naman ang sa mga party list. Any person, not just a candidate, no, ang madakpan nga nagapangtapik, no, sa mga hindi designated common poster areas, no, they will be liable for an election offense. Pasundon gid ang aton nga ano, sir, ang aton nga kuwan sa Comelec kung diin lang pwede nga makabutang poster. Nahibaluan nga isa lang ka poster sang tagsa ka kandidato ang ginapahanugutan sa kada designated common poster area, kag kinahanglan nga 2 feet by 3 feet lang ang kalaparon. Suno sa Comelec Iloilo City, mga botante na lang ang magbinag-binag. Kung sa simple nga guidelines pa lang nga pag-post sang mga campaign paraphernalia, indi na masunod sa mga political aspirants, ano pa ayhan sa mga dalagko nga responsibilidad? It reflects so much of their commitment, no, when it comes to public service kung wala sila nagapamati sa mga regulations and guidelines sang Comelec. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.